Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 28, tuig 2021. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Operasyon sang publiko sa pagsunod sa health protocol ginaapilar. Pagpatay sa construction worker kagabi, may person of interest na. Sa mga nagapangunang balita national, posible granular lockdown ginapreparahan sa PNP. Samtang pagbakuna sa Moderna vaccine magapadayon sa piyak sang issue sa pungsod Japan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 6:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa nga mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag
nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa Alas 6:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kakaroon sa na sa nga mga nagapangunang nga balita lokal. Ginaapilar ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang local IATF sa siyudad sa Bacolod ang padayon niya kooperasyon sa publiko angot sa ginapatuman nga minimum health protocol. Suno sabi si Alcalde, apisarang nga manubo ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod kung ikumpara sa iban yung mga lugar sa Region 6, hindi inirason nga maghatag sang kumpiyansa ang publiko. Dugang pa ni Familiaran, ginatinguan sa karon o kung sang karon nga administrasyon nga mapabilin ang pagpatuman sang sistema kag regulasyon agod malikawan ang liwat nga pagsaka sa kaso nga mahimo tunaan sang matabo nga pagbag-o sa quarantine status sang syudad. Kung nag-follow lang niya kita sa minimum health protocols, ma-maintain natin ina, ma-sustain, or even manubo pag anong quarantine status natin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi matabo nga may pila ka mga Bacolod noon nga mahimo magkapasaway sa curfew ordinance o kung gamiton bilang rason sa ila pagwa sa puloy-an ang natalana pati gayunon nga 24/7 vaccination drive sa syudad. Suno kay Familiaran, ini nga programa gindihon sa karon nga administrasyon sa tuyo nga mahatagan sang oportunidad ang pila ka mga individual nga nagatrabaho kun adlaw kag wala sang oras nga magkadto sa mga vaccination site. Nagapati ang Vice Alcalde nga mayara sang kapabilidad ang Bacolod PNP sa pagdetermina kung bala nagasugid sang husto ang isa ka persona nga mahimo madakpan nga nagbayular sa amo nga kasuguan. Sa iban nga balita lokal, may person of interest na ang Police Station 4 sa pagpatay sa isa ka construction worker kagabi sa Dahlia Street, Greensville Subdivision sa Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Sa madumduman, ang biktima ginkilala sa kay Danilo Rojero, 43 anyos, kag temporaryo nagapuyo sa Purok 42. Bayanihan, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Suno sa mga nakasaksi, nakadalagan pa ang biktima agud nga mapangayo sang bulig apang napatay man tungod sang 3 ka buno sa lawas. Suno kay Police Major John Ray Batodlan ang hepe sang Police Station 4, pagdumot o kung may pagdumot ang sospetsado sa biktima matapos ginasuspetsuhan niya ini nga mo nagkawat sa iya cellphone. Suno kay Batodlan, handa nga magpasaka sang kaso ang utod sa biktima kung madakpa na ang sospetsado. Ginpasiguro naman ni Batodlan nga himuon nila ang tanan agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Rojero. Sa katapusan nga balita lokal, 5 ka pamilya ang naapektuhan sa paglaslas ng buhawi las 4 sang hapon sang Agosto 27 sa barangay Manghanoy sa Banwa sang La Castillana. Sudo kay Dr. Zapard Gerhard Kailian, may tikang ginhimo ang Disaster Reduction Management Office ng Banwa kag naghatag naman sang food packs sa apektado nga mga pamilya. Una diri, isa ka pamilya nga may 4 ka mga miyembro sa barangay Consing sa Banwa sang Ibi Magalona ang naapektuhan man sa buhawi nga nagluntad las 2 sang hapon. Palayag ni Kailian, may 2 ka tuig nga bata ang nakaangkon sang minor injury bangod man sa hitabo. Agsuno kay Kailian, ang buhawi epekto sang Intertropical Convergence Zone. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton yung mga ka-aksyon, sa pagbago-bago sang klama, hindi man rin
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Nagkaroon salita sa nga itong mga nagapanguna nga balita national. Ginmando na ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa tanan nga Police Commander agud umpisahan ang preparasyon sa posible implementasyon sa granular lockdown sa pila ka mga lugar. Subong ginakonsiderar sang gobyerno ang adjustment bangod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa statement, ginpahayag ni Eleazar nga may direktiba na siya sa tanan nga hepe sang kapulisan nga magapakig-angkot sa local government units para maghimo sang protocols nga kinahanglan para sa granular lockdown. Tuyo sang koordinasyon amo nga talakayon ang posible implementasyon sang granular lockdown umpisa sa masunod nga semana. Suno kay Eleazar, proposal pa lamang ini apang mas maayo nga may preparasyon agud hindi makatugas ang confusion nga magresulta sa wala paghangpanay kung sa ulihi maaprubahan. Ginpasiguro sa Department of Health nga magapagdayon ang COVID-19 vaccination sa Pilipinas usar ang Moderna vaccines. Sa pihak sang report kay ginsuspend sa pungso Japan ang domestic distribution sini bangod sa isyu sang kontaminasyon. Ginpasiguro naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginausisa sa maayo ang tanan nga batch sa bakuna antes gamiton kag wala sa nakitaan nga kontaminasyon sa gin-deliver nga Moderna vaccines. Ginanunsyo man ni Vergere nga hindi maguntat ang Pilipinas sa pag-usar sa Moderna sa pagpangbakuna. Una diri gin-suspend sang Japan ang pag-usar sang 1.63 million doses sa Moderna vaccine sa 863 ka mga vaccination centers sini nationwide. Masobra isa ka semana pagkatapos gan report sang domestic distributor nga Takeda Pharmaceutical ang may kang tanan sa kontaminasyon sa pila ka vials. Sa dugang pa nga balita national, ginaapilar sa karon sang Department of Health sa mga health workers nga hindi na pagdayunon ang plano nga mass protest bangod mangutang lamang sa risgo ang health system kag peligro para sa mga pasyente. Una nga nagpamahog ang Alliance of Health Workers o kun AHW nga magalunsar sang mass protest kung mapaslawan ng DOH nga maghatag o kung nga mahatag ang tanan nga benepisyo kag compensation sa medical frontliners sa Agosto 31. Ginaapilar man ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung nahimo, likawan ang kaangay nga mga tikang kag hatagan pagtamod ang pagkabalaka sa mga pasyente. Naka-record ang probinsya sang Zambales sa pinakauna nga kaso sa Delta variant coronavirus kag ini isa ka duha ka tuig nga bata. Suno kay Zambales Governor Hermogenes Ebdani Jr. nagapabilin nga asymptomatic ang bata kag ini
ang na-expose sa iya Iloy nga isa ka nurse. Patag ni Ebdane bangod sa kondisyon sang bata gin pa ka maayo nga kuhaan man ini sang specimen kag ginpadala sa Philippine Genome Center sadtong Agosto 5. Kag nagwa ang resulta sadtong Agosto 23 nga positibo ini sa Delta variant. Preparado na ang Department of Education nga magpatigayon sa pilot face-to-face nga o kung face-to-face classes kung magpasugot na si Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Education Undersecretary ni Pomosino Malaluan, kaupod ang Department of Health natapos na nila ang guidelines sa pagpatigayon sa face-to-face classes sa isa kagatos ka mga eskwelahan nga nahamtang sa mga lugar nga ginagkabig low risk sa COVID-19. Una diri ginanunsyo sang DepEd nga ang school year 2021 to 2022 ang magabukas sa Setyembre 13. Kag sunod naman sa DepEd official, may 600 ka mga eskwelahan nga ginakonsiderar para magpatigayon sa pilot face-to-face classes matapos nga magkapasar sa evaluation on readiness. Sa buligman sa United Nations Children's Fund o UNICEF, suno kay Malaluan ang DepEd kag ang DOH ang nakatugod sa dashboard nga makabulig sa pagmonitor sa mga eskwelahan nga yara sa low-risk area sa COVID-19. Sa 600 ka mga eskwelahan, may isa kagatos ay napilian. Sa naibaluan, wala pang bakunahan ang tanan nga public school teachers diri sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, ginlaragway sa Malacañang nga warm, open, kag productive ang 45 minutos nga pag-istoryahanay nanday Presidente Rodrigo Duterte kag Chinese President Xi Jinping. Sa statement ginpahayag sa Malacañang nga naistoryahan sang duha ka mga leader ang posible kolaborasyon sa tunga sang duha ka pungsod para sa vaccine development kag production. Ginpasalamatan naman ni Presidente Duterte ang China sa assistance nga ginhatag para sa COVID-19 response sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Kag inyo ginpamatian ang kabuusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang section balita evening edition karon nga adlaw Sabado, Agosto 28 tuig 2021. Sa diwatang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,